Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. National, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Desyembre 2 tuig 2021. Ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Apat ka mga traveler halin sa South Africa nga nagabot sa Negros Occidental negatibo sa COVID-19. Masobra 14,000 doses ng AstraZeneca vaccine sa probinsya wala mausar matapos nga nag-expire. Sa balita national, 7.6 million ka mga tawo na bakunahan sa tatlo kadlaw nga national vaccination drive. DILG nakahandom sa mga kandidato nga ginadilian pa ang pagpatigayon sang political rallies. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry.
pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Lasay sa 17 Action Radio Philippine Standard Time, pagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nalampuasan sang Negros Occidental ang committed target sa National Vaccination Days. Sa National Vaccination Day, cumulative reports ang Department of Health Western Visayas Vaccination Operations Center na petsahan Desyembre 1, ang Negros Occidental among nagpanguna sa may pinakadamo nga nabakunahan nga naglabot sa 213,291. Ini ang 142.19% sa original 3-day nga target nga 150,000 sang DOH Region 6. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, initial pa lamang ang ini nga resulta bangod ginahulat pa ang report sa pila ka mga local government units nga may problema sa koneksyon sa internet. Ginpahayag ni Diaz nga sa bilog nga Western Visayas ang Negros Occidental among pinakadako nga kontribusyon sa vaccination program sa gobyerno nasyonal. Which far exceeded the targets given to us by DOH Region 6. Target was 50,000 a day or 150,000 for the whole 3 days. So naglapaw kita by about 57,000 sa aton targets. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Diaz.
14,920 doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccines ang wala mangusar sa Negros Occidental matapos nga mag-expire. Nagligad nga Nobyembre 30 tuig 2021. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, may incident report na nga ginsumeter si Cold Chain Coordinator Dr. Claudelia Josefa Pabilio kay Department of Health Region 6 Director Dr. Adriano Subaan. Hining bakuna ang kabahin sa 45,300 doses ng AstraZeneca nga nag-abot sa probinsya nagligad nga Nobyembre 8. Suno kay Diaz, madamo sa mga LGUs ang nagpamalibad sa pagbaton sa AstraZeneca vaccines nga malapit na lamang nga mag-expire bangod sa mga inepekto sini sa tawo nga bakunahan na. Ginpayag sini nga mas ginpakamaayos ang gobyerno probinsyal nga hindi napag-usaron bangod naganubo ang vaccine effectiveness ng bakuna nga dali na lamang mag-expire. Sa karon ginseparar na sa cold rooms ang Provincial Health Office ang expired vaccines kag natala na nga ibalik sa Department of Health. Ang aton mga LGUs hindi man magbaton sa manog expire. Again, let's be clear. We value our vaccines. We want to use them. We do not delay. But we value more the vaccinees. Hindi ta gusto magtusok sang manog expire or expired. Diin unahon ta. Ubuson ta gid ang vaccine biskan manog expire na. Ukon alagaan tayo ang vaksinista. Nabatian ang tingog ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Sa dugang pangabalita lokal, nagnegatibo sa COVID-19 ang tatlo ka mga South African nationals sa gisaka returning overseas Filipino kon ROF kinagabot sa Negros Occidental gikan sa South Africa. Ining ginanunsyo nga resulta sa gobyerno probinsyal sa ginpatigawing nga RT-PCR swab test. Ang tatlo nga nagabot sa Negros Occidental nagligad nga Nobyembre 25 matapos ginpaidalom sa 14 kadlaw nga quarantine sa Manila. Sila nga nun sa mga consultants ang power firm nga nakabase sa may Negros Occidental. Ang ROF naman ang taga-Banwa sang Pontevedra ang nagabot sa probinsya nagligad nga Nobyembre 26. Ang South Africa hamang pungsod nga una nakadetect sang mas makalalaton nga Omicron COVID-19 variant. Sa dugang pangabalita lokal, nagapati si Bacolod Councilor Israel Salangang Chair ng Action Team on Returning OFW kun atrong isa lamang kapag pangguba ang motibo sang sinuman nga responsable sa pagpalaptas ng mensahe pahagi sa text message nga nagatake sa komitiba kalakip na kay Councilor Cindy Rojas. Suno kay Salanga, isa kadako nga pagbatalang sa publiko ang ginhimo sang sinuman nga responsable sa mga modus ilabi na sa ligasyon nga imbulbado sa pagpagwa sang peke nga vaccination certificate kag QR code. Ang ilang mga personnel ni Councilor Rojas ginpahayag ni Salanga nga wala sang kamaturan kag basihan ini nga issue labi na nga wala man sang access o kon partisipasyon sa pagproseso sa mga dokumento ang ilang mga talatapan. Ginpahayag ni Salanga nga ini nga lihok ang posible may kang tanan na sa nagahilapit nga politika sa masunod nga tuig. Tingin na klaro gid nato niya at least ani may ngalan man lang sa lista lang tuod gid man para ma-sanction taman or matawag sa atensyon. Pero in-inform ta mga staff naton gid mangkot naton sila including ang mga staff ni Councilor Cinderoas, Instruya man sa isa wala gid tagang ilagan niya gina-appeal nga tanig sa nila ko no evidence na i-present man lang kasi or else ang guaya ano ang gid ang merely fake news kung gubalan doon. Nabatian si Bacolod City Councilor Israel Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 Aksyon Radio Philippines Standard Time TTX 500 capsule mga Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuig 2021 sang formal nga ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuig 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic. Sa aksyon! Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Mag-umbisa ng gobyerno sa paghatag sang booster shots sa tanan nga fully vaccinated nga mga adults sa umbisa buwas nga adlaw Biyernes. Sunod sa DOH, pag-usaron ang COVID-19 brands ang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna, Sputnik kag Johnson. Ginpag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga fully vaccinated nga mga tawo ang nagbaton na sang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer kag Moderna kag Sputnik ang dapat nga maghulat sang 6 ka bulan antes nga magbaton sang booster shots. Ang mga nabakunahan naman sang Johnson ang dapat maghulat sang 3 ka bulan antes nga magbaton sang booster dose. Sunod sa DOH, ang homologous o kon parehas nga vaccine brand para sa Sputnik kag Johnson ang wala pa sa karon ginapatuman. Ini ang ginanunsyo sang DOH matapos nga nagwa kag nagapreparar ang Pilipinas sa posible pagsulod sang Omicron variant. Sa dugang pang balita nasyonal, nagpahanumdum ang DILG sa tanan nga mga aspirants sa 2022 elections kag sa ilang mga supporters nga ginadilian pang pagpatigayon sang political rally sa tunga sang pamahog sang Omicron COVID-19 variant. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang DILG ang special gatherings ang ginatugutan lamang kung mayara sang permiso halin sa local government unit, pero dapat matuman ang tanan nga minimum health
protocol. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ila nakitaan ang mga kandidato sa national man o kon lokal nga level nga nagapatigayon sa mga political rallies nga nagatipon sang mga tawo. Nagpahanumdum si Anyo nga wala pa natapos ang COVID-19 pandemic hagyara sa gihapon ang pamahog sang Omicron variant. Nagapangabay ang DILG official sa mga kandidato, political parties kag supporters nga likawan ang pagpatigayon sang sining aktibidad nga posible mangin super spreader events. Ginpatagban sini nga ang mga caravans kag motorcades ang ginhatagan naman sang green light bangod mayara sang physical distancing. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo sa Department of Education o DepEd nga mayara sang 177 ka mga buluthuan nagip ng 28 ka mga public schools sa Metro Manila ang magapakigbahin sa pilot run sang in-person classes sa umpisa Desyembre 6. Ini ang dugang sa 118 ka mga buluthuan nga una na ginaprubahan sang DepEd sa pagpatigayon sang limited face-to-face classes nagligid nga Nobyembre. Nagligid nga Nobyembre 22, may 19 ka mga private schools sa pila ka mga lugar nga low risk sa COVID-19 ang nag-umpisa naman sang ila pilot face-to-face classes. Ginpahayag sang DepEd nga ang assessment period sa sining nga pilot run ang magalawig pa tubtob Desyembre 22 tuig 2021 samtang pilot study naman ang magatakop sa Enero 31 tuig 2022. Ang resulta sang pilot testing ang iga-presentar kay Presidente Rodrigo Duterte. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:35. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes Desyembre 2 tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.